finalist, Best Newscast, 25th Golden Dove Awards. Sa mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, Bacolod Teachers Federation sa Bacolod akong wala sang may nabaton nga reklamo sa mga nabiktima sa phishing scheme diri sa Bacolod. EOC nagaprepara na sa pagbakuna sa mga edad 5-11 anyos. Sa Balita National, NBI ginmanduhan sa pag-imbestigar sang phishing schemes batok sa mga manunudno. Findings ng DICT nagapakita ng hindi posible ang pag-hack sa COMELEC data. Sa Balita International, 27 ka drug smugglers napatay sa mga soldado sa Jordan. Balita sa sports, Philippine Women's Football Team sulod na sa quarterfinals sang 2022 AFC Women's Asian Cup. Balita Entertainment, sculpture ni former NBA superstar Kobe Bryant kay sang yabata nga Giana ginpamtang sa helicopter crash site kadungan sang ila death anniversary. Samtang sa balita special aton pangistoryahan paano makasave subong nga tuig. Maayong aga Bacolod, mga aga bilugabahin sa Western Visayas. Karong adlaw Biyernes, Enero 28, 2022. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang shear line nag-apekto gyapon sa Northern Luzon. Ang Western Visayas, kalakip ng probinsya sang Negros Occidental kag siyudad sang Bacolod, mangin magalumon ang kalangitan nga may isolated rain showers bangod sang easterlies kag localized thunderstorms. Mahinay tubtob kasarangan nga huyop sang hangin gikan na sidlangan padulong na bagat na nasidlangan ang mabatyagan naman sa isla sang Negros. Ang baybayon mangin kasarangan tubtob mabaskog ang pagdapya sang balod. Samtang adlaw na butlak lasay 7 kaina sang aga magatunod naman las 5:47 karon sa hapon. Ang temperatura yara sa 25 degrees Celsius tubtob sa 32 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod And welcome diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Sa mga ka-aksyon naton, like and share lang sa aton nga Facebook page kag sa aton nga FB Live, okay? Good morning dira kay Joshua Christopher Belas. Enrique Caballo Subaldo Jr., maayong agaman. Janet Oquendo, watching from Imos, Cavite. Juancho Albior, maayong aga. Aragyapon si migo naton Melili Oligo. Sol Lama Barnatsa, every gising is a blessing. I agree, no? Sol Lama Barnatsa. Miss Jinky de Alagdon, still with us. Kag inatamyaw man ni Melili Oligo, si Vanessa, Ma'am Vanessa Mayo, and Dr. Matt Mayo. Si Jinky de Alagdon, Noel Amar, no? May aga dira sa inyo. Kag sa kay Teresa Linakayaw, good morning dira. Jin Buarom, good morning man. O sa akong pariente dira bla kay Lorena Arguelles Duran sa Valladolid. Kumusta ka dira prente? Kumusta ang diwal dira? No? Kay pertiga na mo sumusang diwal sa San Enrique. Ang diwal nigli daw ginasalom pa daw ginanon man. Ano pagkuha ni sang diwal man? Daw ay ko bla idea mo mamangko tabi kung paano magkuha ni sang diwal. Di daw seasonalan ni siya no? So karon nga panahon season gid ni sang diwal dira sa may Valladolid kag natingala kita do ka endemic niya sa Dulid lang mo. Bali do sa Dulid mo lang niya makita ang ining produkto bla. So ambot hindi ko idea kung paano ang pagkuha sang diwal bla. Daw ginasalom pa ni ko. ang diwal. Ang diwal? Ambot lang. Wala kay diya man? Wala man ko idea. Ginasalom gid siya. Adus scallops man guro eh. Kaya scallops daw mo na pa. Oh, pero daw ari ni sa daw luna, nguni ilang nga daw pandala. Ginatiniran. Pero amo na kung sa dalan katugali maglabay ka ta subong sa Dulid. Maglabay ka sa dalan ang bligana sa diwal to tag 450.
Tang kilo? Ang kilo. Ay, gila. 150. Pila ka na scallops siya? Mga chintang. Barato lang scallops. Kaya hindi man niya scallops nga ano bala, nga Arab lang do gina-export bala. Kundi pro pareho lang sabor. Napre sa buro. Pero diwal tilaw, iblam diwal. Ang diwal. Pero bearat be tutunga na kundi sa dalan ka mabakal tag 450. Ato ko to yang nabalaan na tag 350. Rektaya. Rektaya. Ga supot-supot pa ko subong para makabakal ko diwal. Grabe yung supot mo ba? Ga dililiwal na ko nga isang supot. So paglabay mo galing subong sa validred, puro ga padiwal to galit tanan. Puro ga padiwal. Ang mga seashells. Ang mga seashells. Kay Biola Baloyo Eras, morning si Moses, musta ka na? No? Kay Jonah Basya, kay aragya po si Ma'am Vanessa Mayo, kay Dr. Matt Mayo. Good morning ko na kay Kurt Nathaniel de la Torre, sa Purok, Dulunan, Hacienda Guba, Central, Maaw. Kay Winston Goles, kakabeta. Oy, ano kaning ngalan sa kapihan da, amigo Winston? Dumduman mo si Winston? Sa may recreo? Ang leader to bala. Grabe ako niya brain. Ang leader to bala. Leader sa recreo na siya galing. Vincent Palacios Ferrer, kay Toto Tan, ay dula naman sa iyang Facebook. Tomas Brunyola, good morning. Standby na sa aton mga balita lokal. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong yung action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set... Balita Morning Edition. Sa detalye na sa ato nagapangunang mga balita lokal, wala sa may nabato ng reklamo kung report ang Bacolod City Public School Teachers Federation Association angot sa mga public school teachers nga nabiktima sa phishing scheme. Sa interview sa Aksyon firing line, ginpahag ni Richard Hilangre, presidente sa among grupo, nagapasalamat ini bangod wala sang may nabiktima sa sining scam sa Bacolod. Ginpahag ni Hilangre, ang Department of Education amo ang nagadeposito sa sweldo sa mga manudlo sa land bank, samtang may mga autorisado naman nga lending company sa kooperatiba nga automatic nga nagadeduct sa sweldo sa mga manudlo. Una na ang report nga may pila ka mga manudlo nga nabiktima sa sining scam nga nadula ang ilang kwarta sa ATM. Natalana nga na mag-investigar ang NBI angot sa sini nga reklamo. Suno pa kay Hilangre, mahimo nga wala sa nabiktima diri sa Bacolod, god kalabanan sa mga manudlo ang mayaran lamang sa tag kapin 5,000 nga take home pay. Nagalaom si Association of Concerned Teachers Bacolod City Chapter Richard Hilangre kapag umpisa na sa bulan sa Pebrero ang face-to-face classes para sa mga pampublikong eskwelahan sa elementarya kag high school. Sunod kay Hilangre sa rekomendasyon sa DepEd para sa progressive expansion sa limited classes sa mga lugar nga yara sa Alert Level 1 kag 2. Handom ni Hilangre kay iban pa nga mga manunudlo nga mapanubo sa IATF sa COVID-19 Alert Level 2 ang syudad. Gain pahayag ni Hilangre nga sa sining nga sitwasyon dapat nagilumpisahan ang klase para sa mga kabataan sa handom nga matutukan ng ilang pagtuon para sa kalidad sang edukasyon. Ginahimo na sa Emergency Operations Center sa siyudad sa Bacolod ang preparasyon angon sa natalan nga pagbakuna sang COVID-19 vaccine sa mga kabataan na nag-edad sang 5-11 anyos. Sunod kay EOC Executive Director M. Ang sa piyak sang ginpagawa nga schedule sa angot sa pagpatigan sa mga programa sa palabuton nga Pebrero 4, ginaulat pa sa karon sa syudad ang kinahanglanon nga guidelines. Dunga pa ni Ang sa piyak sa manubo nga resulta sang pre-registration sa tagsa ka mga barangay, nagalaom ni nga madamo nga mga ginikanan sa Bacolod ang interesado nga magpabakuna sang ila mga kabataan sa tiyon nga mag-umpisa na ang vaccination drive sa amo nga age level.
Naglabot na sa 127% nga kadamuon sang mga bakulod ang fully vaccinated o 88% sa total nga populasyon sang syudad. Suno kay Emergency Operations Center Executive Director Ang, ini nga kadamuon ang mayara sa equivalent nga 540,000 ka mga individual o persona magluwas pa sa mga nagpa-booster shots nga wala man nalakip sa among nga datos. Dugang paniang ini nga datos ang isa ka indikasyon sa kooperasyon nga ginapakita sa publiko angot sa nagapadayon nga vaccination drive sang syudad. Dako man ang pagpasalamat sini bangod madamo sa gihapon nga mga bakulod ang padayon nga nagapabakuna hindi lamang sa mga mega vaccination centers kundi lakip na sa tagsa ka mga barangay kag lugar nga ginakadtuan sang Vax-E kada adlaw. As of now, we are at 127% fully vaccinated. 127% of our target population, or ga-translate na siya mga 88% of the entire population sa Bacolod fully vaccinated na. Kabahin sa pagpahayag ni Bacolod EOC Executive Director Ang. Nagsugod na ang Relief and Rehabilitation Initiative sa Provincial Veterinary Office sa mga lugar nga napektuhan sa paglaslas ni Bagyo Odette sa sur nga bahin sa probinsya. Enero 26, nagpatigan sang rehabilitation efforts ang PVO sa barangay Kamingawan kag Orong sa siyudad sang Kabankalan para mabuligan ang livestock kag poultry industry. Kahapon nadlaw Enero 28 kon karon nadlaw Enero 28, magapatigan man sang relief and rehabilitation activities ang PVO sa barangay Vista Alegre kag Delicioso sa Banwa sang Ilog. Siyudad sa Sipalay kag Himamaylan kag Banwa sang Hinabaan o kon Hinubaan, Kawayan, Binalbagan, Isabela, Hinigaran, Moises Padilla kag La Castellana. Suno kay Provincial Veterinarian Dr. Renanti Desana, kalakip sa rehabilitation efforts ang pagpatigan sang consultation, treatment, deworming, provision sang feeds, laboratory services, kapaghatag sa mga bulong kag bitamina nga para sa kasapatan. Sa records ang PVO, naglambot sa masobra 742 milyones pesos ang bilis ng kalitan, kagintugas ang Bagyo Odette sa livestock industry sa Negros Occidental. But we have to provide services sa mga raisers para ma-inganyo pa rin sila na mag-go back into grazing. Ang kabayan sa payag ni Dr. Renanti Desana sa Provincial Veterinarian's Office. Ginpahayag ni Barangay Mansilingan Kapitan Boy Pico nga malapit na nga matapos ang pagsemento sa dalanon nga sakop sa Barangay Mansilingan, syudad sa Bacolod. Suno kay Pico, ginahulatagid lamang nila ang cutting permit gikan sa Department of Environment and Natural Resources o kon DENR agud mautod ang mga kahoy nga nagalapaw sa dalan. Ang kahoy nga nagatindog sa dalan ang mga rason kunya hindi pa masemento ang kapin 50 o kon 50 square meters nga dalan padulong sa barangay. Felisa, pagpatag ni Pico, nagligad pa nga tuig sang napasar sa resolusyon. Ang no objection ang Barangay Council kanahatag ng kopya sini sa City Engineer's Office. Nagpasalamat naman si Pico nga nangin matawhay na ang pagpanakayon sa mga motorista nga nagalabay sa amo nga lugar. NBI ginmanduan sa pag-imbestigar sang phishing schemes batok sa mga manunudlo. Samtang findings sang DICT nagapakita nga hindi kung wala sang posibilidad nga ma-hack ang COMELEC data. Ang detalye sa Balita Nasional sa magbalik sang Aksyon Balita. Morning Edition. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una,
Mag-set up sa workspace sa imong mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong mga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong mga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabatu para sa Aksyon Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga traffic para traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa kay Nina Litoy, mag-aga, no? Kay Janet Okendo, niya kanamit na sang diwal sa bawan sa luyanan. Tilawan mo na bala. Ay to, ana tilawan ko lang biyagin sa bawan. Ato bilang kaon tabla sa Isla Verde, bala? Ano sa gani? Litog na yan. Ako ano, daw litog. Diba namit mo to, no? Butaan ka payas ka. Tilawin ang diwal. Kay highly recommended ka. din siya. Di sa kupa ko, tabla ko magbakal. 350 sa kupunta ka? Sa kupa ko, baka kay bayiran ta ka bunan. Okay. Sorry, tao lang. Ay, wabla. Kupa ko to, kay para bayiran ta kaya. Sige. Okay? Maulat ako sa PM karon sa akong printe to. Ay, parinti mo, manggalit. Ito pwede maayo. 350 gani kay printe. 450 na kung di printe. Ay, gali. Pwede, no? Sige, Pero tigil ka mahal sa diwal subong liga do kung season do mas barato man Balo ka naman. Subong kay bagay ang panahon sa option ba pandemya Sige ng pandemya subong makadra man makabawi ang aton da nga mga fisher fox da kag mga salum diwal. Kag season man lang na siya, seasonal man lang na. Nagsalum diwal gid. Kag seasonal man lang na. Kung magsalom kasi na required man ka pa diwal ka hindi man. Hindi. Hindi. Kay sila na nga pa diwal sa imo. Hindi ka lang manginit. Hindi ka lang manginit kung patiwalan ka kasi diwal na saya mo. So hindi ka mangutos. Okay. Angel swings na nga Okay. Kaya yan ang kita mo ng diwal tsura, no? Sa picture kita mo. Amo na sa angel wings na sa kay kung buksan mo sa the wings ng angel. Pwede, no? Grabe. Angel wings. Sige. Tilawan ta na. Sa bawan ta, be. Tilawan ta. Kung nami gid. Nami managuro grilled with cheese ay. Melted cheese. Pwede. Pero nami gid para daw ay doon sa ako na yan. Para ma-feel mo gid bala kag kuan mo gid sa burgid is sa bawan mo gid siya. Sa bawan. Kaya bala luya kag kuan kag kapayas bala. Luya kapayas okay na. Sige. Testingan ta na. Kasi mong pawan patala sa aton si Buro, no? Danay ka nga kuning pakaduha bla oh.
Good morning dira sa imo. Si kuana Maria Fe Advincula Infante sa Binalbagan. Kag si mister niya si Sendoy Infante sang Villa Santa Maria sa Binalbagan. Good morning dira. Remind ko rin greet ko lang ni sa on air. Sige. So, good morning dira sa inyo sa mga parente ko na sa Binalbagan. May mga parente ko na mga Advincula, pamilya Advincula, kag sila ni Kona, may madamo na pamilya nga mga parente ko. Sige. Ping Infante. Ay, si Ping Galintuod. Si Ping Galineo, si Ping. Nga akong parente to. Ping Infante, no? Sige, ano nga na, sinapagid gani, i-greet lang ni Karoon, mada ko ng taong dito malipat, Aksyon doors. Okay? Si Athea Kim Eriman, good morning man, Maricel Marande. Kay Mayjon Galvez de Sandario, classmate, may agad ra sa imo. Padala ka man diwal. Kay Muling Melos, kay Melchor dira, good morning. Remia Garcia sa Barangay Pahanokoy. Dory Hison, kay Homa Lumera, kay Erlinda Heroy Imalay. Jocelyn Song Comedia, Michael John, good morning man. Kay Gary Lake Liza, ay, good morning dra sa imo, Gar. Musta lahat kay amigo ko George Lisa. Elvira Hilugo, ma-follow mo Aksyon Doors. Wins Kelly Morales, Ma'am Vanessa Mayo. Cooking for Doc. Fave niya ko ng Filipino dish. Stirred fried na chicken crab meat with vegetables. Wow, kalami ba? Chicken, manamit nga breakfast. Chicken crab meat. Magaling na, no? Grabe. Pwede. Sige. Okay. So, kay Dean, thank you Ma'am Van gali sa 100 stars ngayon mo ginsend. Okay? Kay Dina De Cripito, good morning man sa imo dira sa may barangay RSB La Carlota. RSB La Carlota. La Carlota City. Kay Dorotea Mero Villa Ester, good morning man. Iniguro yung ano yan? Ano na? Hambal ni Winston Goles, barato ko ang sa plaza. Ay, kalay. Ano lang diwali man? Kaya, Sir Lester Ray Benitez, good morning sa imo. Thank you so much. So, 100 stars. Good morning man sa asawa niya nga si Ayesa May Kataga Benitez. Kag anong sugpon si naman? Si ano ko bata si niya, bata Aya Fire. Si? Aya Fire. Aya Fire. Hi, Aya Fire. Good morning. Angel Ricoperto. Good morning. Watching live from Woodside 1, Alihis. Loyal ARB listener. Ga-monitor man ang akon Iloy. Nga si Hedy kag sis Riza Zamora Ricoperto sa Sacramento, California. God bless ARB. Thank you, Miss Angel Ricoperto. Kag kay Lester Benitez Patamio, please Stephen Gansa Simbit dira sa La Carlota City. Good morning kay Stephen Simbit. Kag kay Russell Gomez, good morning man. Okay? Sige, kag basta mapasako pa diwal ha. Base, hindi mo pala magbayra raw. Padiwalan talang ka. Pagbatong ko, padiwalan talang kaya. Thank you. Pwede lang na. Hindi. Pwede. Galiara. Sige. Das na labaon mo, padiwal mo. Ay, kalay. Stand by na sa mga balita nasyonal. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumamposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management.
Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabatu para sa Aksyon Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang Aksyon Radio Philippines Standard Time, 7:29 sa detalye na sa mga balita nasyonal. Nagmando naman ang Department of Justice sa NBI nga magpatigayon sa investigasyon kag case build-up sa ginaligar phishing schemes batok sa mga manunudlo. Sa Department Order, ginhatagan sa otoridad ni Justice Secretary Menardo Guevara si Officer in Charge Eric Distor nga mag-file sa kaso batok sa mga responsable sa tion nga mayara sang ebidensya. Gimanduan si Distor nga mag-sumiter sa report sa Office of the Secretary angon sa investigasyon kag case build-up sa sulod sang 30 dias. Ini matapos ginagabaton ang Teachers Dignity Coalition sang report nga may pila ka mga manudlo ang nadulaan sang tubtob 121,000 pesos sa ilang land bank accounts. Sunod sa bangko, nagpag-angot sila sa apektado nga mga customers. Ginpahayag sang Department of Information and Communications Technology o kung DICT nga hindi posible ang gin-report nga ginaligar hacking incident sa data servers ng COMELEC. Sa statement, ginpahayag sang DICT nagapakita sa ila preliminary findings nga ang pag-hack ang hindi posible bangod offline ang vote counting machine kag wala pa sang datos ang automated election system. Una nga nagmando si Acting ICT Secretary Emmanuel Ray Kaintik sa Cybersecurity Bureau sa departamento nga magapatigayon sa kaugalingon ng investigasyon angon sa ginaligar insidente. Una gin-report sa Tech News Team sa Manila Bulletin nga sa 60 ka gigabytes ang datos ang illegal nga nakuha sa server. Pero sunod sa DICT apisar sa inisyal nga pagpangusisa, magapadayon ang monitoring sa Cybersecurity Bureau sa ginaligar insidente kag magpakigangot sa mga importante ahensya sa investigasyon. Nagapatigayon man sa separadong investigasyon ang National Privacy Commission. Na-detect ang dugang 618 ka Omicron cases sa Pilipinas, 489 diri ang local cases, kag 121 ang returning overseas Filipinos. Sunod sa DOH, bangod sila nagsaka na sa 1,153 ang kumpirmado nga kaso sa Omicron sa pungsod. Sa local cases, 238 ang na-report sa NCR, 71 sa Calabar Zone, tag 30 sa Ilocos Region kag Western Visayas, 28 sa Eastern Visayas, 27 sa Central Luzon, 20 sa Central Visayas, kag 19 sa Cagayan Valley. May 13 ka mga kaso nga address ang yara sa Cordillera Administrative Region, napulo sa Davao Region, 6 sa Soc-Sargen, tag 2 sa Bicol Region, kag Mimaropa, kag 1 sa Northern Mindanao. Target sa Philippine Genome Center kon PGC nga inaugurahan ang ila satellite facility sa Visayas kag Mindanao sa tiyon nga maplansya ng ila operations kag protocols. Sa laging handa briefing ginpahayag ni PGC Executive Director Dr. Cynthia Saloma, makaumpisa na sila report sa Epidemiology Bureau angot sa local cases base man sa ila genomic biosurveillance. Sunod sa kay Saloma, naka-install na sila sa sequencing machine sa pasilidad sa Visayas samtang magamit naman sa pasilidad sa Mindanao ay install sa masunod nga semana. Dugang pa rin sa Loma, tuyo sang sining nga plano nga mapasangkad pa ang satellite laboratories kag mapalapad ang genome sequencing sang pungsod kasunod sang pagwa sang bag-o nga mga variants. Samtang importante nga may gobyerno nga mapalapitan ang pumuluyo sa karon nga panahon sang pandemya. Sa interview sang DZRH, ginpahag ni Anay House Speaker kag Taguig Pateros Representative Alan Peter Cayetano nga importante nga himuon nga prioridad sang Kongreso ang mga hagna nga magaserbing taytay agud nga
o kung makalampuwas man ang mga pumuluyo sa iles ni adlaw-adlaw nga pagpangabuhi. Gindungan pa ni Cayetano nga kinahanglan ang mga programa nga pautang kapag hatag sang ayuda sa tunga sang krisis. Suno pa kay Cayetano, mahimong nga tanawon sang gobyerno ang mga ini nga klase sang programa halin sa naibang nga pungsod nga proactive sa pagbulig sa magagmay nga negosyo kag sa mga wala sang trabaho. Pero ngayon may pandemic, lahat nangangailangan eh. So, ang dami pong programa from ayuda to yung makapangutang, whether sa SSS o GSIS, di ba? Mga ganitong klaseng programa o kaya yung pinapalayas na sa bahay pero kasi hindi makabayad ng upa, so saan siya tatakbo, di ba? Hindi mo pwedeng sa 5-6 na rin lahat ng takbuhan, di ba? So I think kailangan natin mga programang pantulay talaga during the pandemic. And I think the Senate and the House madali ito kasi tignan mo lang ang ginagawa sa Korea, sa Singapore, sa Thailand, Malaysia. Si Deputy Speaker Alan Peter Cayetano. Ginpahayag sa Department of Transportation nga pagpatuman sing no vax no ride policy sa NCR ang pagauntaton sa tion nga ma-downgrade ang quarantine status humalin sa alert level 3 pakadto sa alert level 2. Suno kay Transportation Undersecretary Artemio Tuazon Jr. ang Department Order number 2022-001 nga gin-issue ni Transportation Secretary Arthur Tugade ang nag-apply lamang sa NCR samtang ang lugar ang napaidalom sa alert level 3 o kon pasaka. Sa karon ng NCR kagapin 50 ka mga lugar ang napaidalom sa alert level 3 tubtub katapusan sa Enero. Ginpatuman ang no vaccination, no ride umpisa Enero 17 pero ginklaro sing gobyerno nga exempted diri ang mga workers. Sa Miyerkules ginatugutan na sa gobyerno ang mga unvaccinated kag partially vaccinated workers nga makasakay sa pampubliko nga transportasyon sa sulod sa 30 dias umpisa Enero 26. Sa katapusan nga bayan sa aton Balita Nacional, may kaugalingon nga bersyon sang Bayanihan i-Konsulta ang probinsya sang Iloilo kag Zamboanga City. Ini ang inpahayag mismo ni Vice President Leni Robredo sa isa ka interview nga sa karon nagahatag na sang training ang OVP Bayanihan i-Konsulta team sa provincial government sang Iloilo kag sa local government sang Zamboanga City. Duha man ni Vice President Leni, magluwas sa training nagadulong man ang OVP sang COVID care kits sa Iloilo kag Zamboanga City para nga matudloan sila nga maghimo sa ilang kaugalingon nga bersyon sang care packages. Ang local government sa Zamboanga City ang nagpartner man sa Medical Association sa syudad nga ginapangunahan sang Doctors for Leni Zamboanga. Ang Bayanihan i-Konsulta ang libre nga teleconsultation program sang Office of the Vice President sa din bisan sino ang pwede magtawag sa doktor para makakonsulta sang bisan ano nga balatian. Kung may COVID ang pasyente, padala ni sang libre nga COVID care kit nga may unod nga bulong, vitamina, face mask, alcohol kay iban pa kinanglanon samtang nagapaayo. Naghatag man ang Bayanihan i-Konsulta sang libre nga Molnupiravir ang bulong para sa COVID-19 kung may reseta sang volunteer doctor sang programa. Giindugan pa ni Vice President Leni nga natalana karon nga adlaw Enero 28 ang hearing sa COMELEC para sa ilang petisyon nga pahanugutan ang OVP nga padayunon ang ilas nga COVID response initiatives bisan pa nga official campaign period na. Nagalao man si Vice President Leni nga amo ini ang kinahanglan sa karon. Ang lamang nila ang exemptions kag kinahanglan ni sa karon ang mga programa pareho sang Bayanihan i-Konsulta, ang Vaccine Express kag Swab Cab. Ang ating mga balita international, balita sa sports, showbiz, kag iban pa sa pagbalik sang Aksyon Balita. Morning edition. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano ng action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho.
Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. So Kay Noel Ardenio Vargas. Morning, musta lang kasi ako sa Hacienda Elena sa La Carlota City from Siargao Island. Wow. Kung makapa-Siargao, kaya may pangitaon ka na to, si Noel. Sino? Noel Vargas. Gali ang Siargao subong no ga-recover pagid sila Aksyon boy. Sa Ma- epekto sang pagida, Bagyo Odette. Makatibawas, gina. Yes, of course. Amen. Panyapon pa lang to kung sila. Sa damiyaw mo sa pamahaw si Miss Vanaw. Amot ako nung siling ko gina breakfast, tuguro siling ko gina ang nahambal ko. Thursday pa lang to sa gabi. Imbis si nga Ilaya. dinner. Sige. Enjoy your dinner, Ma'am Van and Doc Pat Mayo. Yes. Okay. Kung pala yung mo sila, guro mga sa taon ko, 5:40 in the afternoon. Ano gabi pa lang. 6:40 early gali. dinner, gali sila Ma'am Van, 6:40 gali, guro, in the evening. Aha. Romela Ilustre Revelo, good morning sa kay Cielo Mandira, kay Excel Faye. Musta ang itlog sa ang pato, dira? Okay, ang pato, guro ka pang itlog na mo. Kumusta ang itlog sa pato? Toto Ryan Baluis Antiquera, ginatamyaw naman ang taga Hacienda Conchita, Barangay Kamang-Kamang, Isabela. Kag siya bata nga si Toto Ethan Ryle Antiquera sa Hacienda Grande, Barangay Robles, La Castellana. Yes, sa La Castellana dira. Good morning sa amigo ko na kay Bordig Nicor. Kag kay Maymay of course Nicor. Mangilimutan. Leo Talaban ng Agaman. No si Mamerch. Si Mamerch Martir. No, kag si si Kagawad Laho di ba? Good morning. Good morning. Kagawad SB. SB. SB Laho. Good morning dira sa imo. Kay classmate ko Jean Borom, good morning man. Kag classmate ko Mayor Ernesto Estrao. Mayang aga. Yes, good morning. Sa Hinuban-on, mayang aga dira sa inyo. Jeneline Bandoha from Quezon City. Sino last mo yung tamyaw? Jeneline Bandoha. Wala diya Jeneline sa aragile. Jeneline Bandoha. Christine Menyes Villalobos, good morning Tintin. Kay kamusta dra ang DSB subong? Kay Jeneline Bandoha liwat. Sige Good morning man. Ma'am Van, thank you liwat sa 100 stars sa mo ginsen. Salamat gid. Toto Asis, good morning dara sa may Pangasinan. Diding Alojamiento, good morning man. Si Humawan Castro, good morning. May Flores Alcantara, sorry. Good morning. Kay Ma'am Van, thank you guys. It's 5:40, correct agad. The first time si Doc sa clinic pa siya. 6 pa iya off. Salamat. Sugaluto na siya nga dance. Tabang bago yung kung ano nga time to. Correct. Sige Kay Reens Evangelista, good morning. Dra sa may Binalbagan. Mayong aga, taga Banwasang Binalbagan. Juliet Cabrestante, good morning man. Monitoring dara sa may La Carlota City. God bless. Kay Maninoy, Michael June Season, good morning sa imo. From Purok Brotherhood, Barangay Sumag. Thank you. Okay. Si Maninoy nga bag-obla ni Aksyon Eden bala. Sino? Si Bob, si Migo ta Bob bala.
Sino nga, Bob? Nalipat ko sa pilid. Siling ko, Gidaction Boy. Emmanuel Herona, good morning. Yes, sa ito, itong Hirona dira, good morning. Sino nga, Bob naman? Ano Bob's Mangustan. Oh, Bibs to yung galing. Yeah. Bibs to yung galing. Sakay... Bob's Cafe naman. Hindi. Lapit-lapit. Pero Rodely lapit-lapit. Gumayan dira, good morning. Andong dumako na karon na, naman itong dalipat ko. Kaya ito kalawi gabi. Ay, Ako pa na nagkura kay Aksyon Felix sang apelido. ay, correct mo pa siya. Tapos ang hindi ka pa nalipat. Lipat lipat ko to. Hindi man 3 pesos. Basta, baba! Mamo na sa ang akon nga doktor subong. Wow. Siya na ang akon nga consultant, medical consultant. Wow. Kung anong ginabatsyag sa lawas ko, siya na ang si Dr. Bob gali eh. Yes, siya na sige. kung anong ginabatsyag ko, dra ko gina-consult siya, gina-refer. Very good, very good. Ikon wala, sige, mangkuton ko bala si Aksyon Felix bala. Kay... Hindi maributan. Hindi marabutan. Nado, pre, magkakalipat ka sa apelyido sa imo yung medical consultant. May ang balita to kina kay Rowena Guanzon nga nagpagawa sa iya nga iya bala nga boto bala sa disqualification case ni Marcos. Sara kay na include ta? Wala, guro ay. Ay, kasad. Wala naman guro na print. Kada ko sa tunga balita. Gani man, no? Nag-vote siya for disqualification. Sige, standby na kita ha, sa atong dugang nga mga balita. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto. Kag sa detalye, Balita International, naglabot sa 27 karmado nga drug smugglers na napatay sa mga soldado sa Jordan. Sunod sa spokesperson sa Jordanian Army, nga gintinguan sa mga suspect nga magsulod sa ilang pungsod. Lunsay mga taga-Syria nga sambi kinapatay sa suspect, nga iba ng gilayon nga nag-atras kat nagbalik sa ilang teritoryo sa Syria. Nakumpiskar man ang pinakakilo sing droga sa motoridad sa mga napatay nga suspect. Sa negosyo naman, ang ekonomiya sa Pilipinas may madasig inisang isa ginapabot nga 5.6% growth rate sa 2021. Samtang ang COVID-19 restrictions nagresulta pa ini sa recovery. Sa din ang GDP nagpakita karon sang pagtubo sa 7.7% sa ikapat nga quarter. Ang 2021 GDP growth ang mas mataas man sa 5.5% nga target ng talana sa Development and Budget Coordination Committee sa December. Ang fourth quarter growth mas mataas kumpara sa naglilid na quarter, nga gin-revise din sa 6.9% alin sa 7.1%, kag may contrast din negative 8.3% growth rate sa mga period sang 2020. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 51 pesos kag 26 centimos, Singapore dollar 37 pesos kag 89 centimos. Ang Hong Kong dollar, ang baylo 6 pesos kag 58 centimos. Kag sa aton nga balita entertainment, ginpahamtang sa sculpture nga si Dan Medina ang statwa ng former NBA superstar Kobe Bryant kag sa iya bata nga si Gianna sa helicopter crash site sa Calabasas, California sa diin sila napatay kadungan sa ilang second death anniversary. Naka full uniform si Kobe nga nagauyat sa abaga ni Gianna, samtang si Gianna naman ang nagauyat sang bola. Makitaan man sa base ng statwa ang ngalan sa iban pa nga nagkalamatay sa crash. Ginpabutyag ni Medina nga temporaryo lang installation sang 160-pound nga bronze statue nga iya ginhimo. Nagilawom siya nga makahimo pagid sang permanent version sini kag may permiso na sang syudad. Enero 26, 2020 napatay ang mag-amay nga Bryant upod sa pito kay banpas ang nag-crash ang ginasakan nga helicopter bangod sa ginpahayag pilot error.
Sa sports, sunod na sa quarterfinals ang 2022 AFC Women's Asian Cup. Ang team sa Pilipinas, batok ini sa ilagin pierde ang Indonesia sa score nga 6-0 sa hampang dito sa Pune, India. Bangod sa pagdaog, ikaduha na nga pwesto sila sa Group B nga mayara duha ka daog kag isa ka pierde. Nagapangunag yapon sa Group B ang Australia nga may 3 ka daog kag wala pa sang pierde. Halin sa pagsugod sa hampang, dominated na sa Pilipinas ang hampang. Sa din wala nila ginpaporma pa ang mga players sa Indonesia. Target sa Pilipinas nga makakuha sang isa sa 5 ka Asian slots sa 2023 FIFA Women's World Cup. Balita Espesyal! Alright! Energy! Yeah. Kaya tungod na Friday. Pang Friday ng Energy Action Boy. Yes, good morning, Liwat. Sa aton nga mga ka-aksyon. Tamyawon ko lang ni Anayo, ang akong Pasigo. pariente dira sa Binalbagan. Si Sendoy Infante, sang Villa Santa Maria. Good morning dira sa imo. Mga makaduha ko nimo sila ni Pingping Infante. Mga kuha sila Advincula, formerly Advincula. Pero ang bana niya ni si Sendoy. Doy, mga gada. Sendoy Infante sang Villa Santa Maria. Okay? Okay. Kag dira sa kay ang doktor ko ba kay nanambal sa imo bala? Aha. Si Dr. Bob Tinifrancia. Ano? Tinifrancia. Francia. Sila sa mga iba niya doktor niya. Sino na sa daw mga kabati nga doktor na siya. Ako na yung personal doktor. Ay, mo na lang gali iya. Ako na lang iya. Siling ko gid kagawad boy. Kung ano yung mga ginabatsyag, kudra ko nag-refer siya. Amo ni nagbulong sa imo kiang. Amo Yes. na paling hambal mo. Yes, oo. Kaya taga niya lang kasang isa ka. Basi magic tablet na Isa guro. lang ka kapsula. Ay, Solved kapsula na. gali. So, magic capsule. Isa na kapsula solved na. Solve na ang problema. Okay? Good morning, Dra. Damo pa rin sa problema, ginasulbar ko. Ay, nami, gani. Sige, feeling ko dason sulbaron yung maning problema ko. Na, ipalapit mo Mapila mo siya. ko na bala. Linya ka to. Oo, sige Damo sa sulbar, basta mga problema lang. Ay, hindi na kinanglan maglinya ya. One call away. One text, one call away. One call away. Yapon So, siya, no need. may ginsolve man sa. May ginsolve man siya. Mayo, kay dasi na solve ang problema. Yes, oo. Okay, sige. So, good morning man kay Caitlin and thank you so much sa advanced tikoy. Kagta, thank you, Ihada Caitlin, for sending 1,000 stars. Wow. Araw, nga alam nyo, Caitlin nang sent 1,000 stars. Hindi mo. Hindi mo. Aray, hindi niya mapatihan niya. Okay, so sige So, diri kita rin sa itong balita special. Francia lang gali ko noon. Ay, ano, na imo nga mga information. Yung man? Ang information naman Feeling ko yan, friend, yun na ka na. Ang tigulang manggatag sa akong information na mo. Bob Francia lang. Bob Francia. Di mo na ako ang tere, ha? Itigin text mga ni ang tigulang. Na-realize siguro nga wrong siya. Sige, hindi na ako muna amiguhon. Karoon niya, sige, ano gid. So, una. Kasi ano ganito sa mga quantity sa 28. Oo nga man. Ito, boss 29, 30, 31. 3 days na lang ang tikoy. Oo, 3 days. Caitlin, ha? Tikoy, gali. Sige. Basing lang gamay lang balang basing gamay lang ba yata? Anda ko, Caitlin, ha? Anda ko. Okay? So, hindi kami na magbaton sa gamay. Hindi kami magbaton sa gamay. Anyway, Action Boy, karon sa hapon, may ano naman kita, may bakit ikaw, the presidential job interview. So, karon sa hapon, sino ang Action Boy? Masalang. Si Senator Ping Lacson. Namin kita matian tabla mga ka-aksyon. Alas 4 to 6:30 karon. Yes. Para nga mas makilala ito ng mga kandidato. Oo, mas mayo ginagawa. Isang nagligad nga adlaw, I think. Isang nagligad nga adlaw unagid si former Senator Bongbong Marcos. Kadua si Calio de Guzman sang kahapon. Karon naman niya schedule si Senator Ping Lacson. At least mapatiyag ba lang ila mga Tapos tomorrow si Senator Manny Pacquiao. Buwas, Senator Manny Pacquiao. And then on Pacquiao. February 2, si Vice President Lenny Robredo. Yes. Okay, Si so, Isko Dumogoso daw wala pa schedule. Okay. So sige. Importante yung pamatian naton kay
for sure ang kada isa sa aton meron nagid man sang action boy mo naka-decide na kung sino blabutohon or ginasuportahan. Pero mas maigi niya pamatian mo man ang iban. Correct. Okay? Kahit doesn't mean nga siya nang ginasuportahan mo, siya lang pamatian mo. Pamatian mo man ang Be iban. open sa Tanaw iba nato ni kay ako candidate. ya gaduso ko gyapon nga pilion tab lang aton nga mga opisyal lang ng may programa, may direksyon. May direksyon bra. Hindi ta magpatala-dala sa popularity kag sa ng social media bla laban nga drawing mala na So, da. ikaw mismo, sa imo kagalingon, ikaw mismo find out kung sino gid ang nagakadapat nga botohon. Okay? Si So, sige. Kagawad M. Saboso, good morning dra. Good Kag si morning. Ulay Abalahon, ha? Kag si Dr. Dueñas. Krisha, Dr. Krisha Dueñas. Good morning. Sang Barangay Kabog. Good morning. Sige. So, sa atong balita special action boy, di kita na kung paano kita makasave sini nga tuig. So, panibago naman nga style. Kaya naman man style sa pag-save mong. So, ari action boy, ang unang ginatawag. Ha? Dami gahunis kilid. May ka pang sit-sit, di gani ko. Okay. Sige lang, okay lang na siya. May nasiga, kayong oras. Ang malagur. Sa aton niya, tawag sinisiya? Basta sprayer. Sprayer. So, ang una action boy, ang ginatawag nga invisible 50s. Invisible 50s. So, ang rules in action boy, once nga may 50 pesos ka sa imo, makabaton ka or change sa imo, sukli ba sa imo nga pagbakal dara pag market or grocery, amo na, automatic kwaon mo gina siya dayon kag ibutang mo da sa imo nga alkansya or di mo na ginabutang sa imo nga envelope drawer. So mo siya ginatawag nga invisible 50s. Naman ang himo mo para kay kung nag-start ka sa January 1 sa invisible 50s at the end of December, mga December 31, may maipon ka or may ma-save ka nga 18,250 pesos. Kung nadlaw na. Madlaw na. Tikong 100 naman, 36,500. Tikong naman niya, kung mas mataas, pag ibig 500 per day, kabiti 182,000. Kung 1,000 per day ko, abe. Kung 1,000 per day, kati 365,000. Kasi 1,000 pag 3,000 lang, kwaon mo na naman. Kami bak na muna. Ang kriblan na yun kay doon, no, na. Hindi mo na. Dapat, discipline sa self. Bisan actually, action boy, bisan pila lang. Importante ga save ka. Correct? Oo, kag kung 50 man lang, daw hindi mo na gid man masasama batyagan gid nga kuan ano. Yes. Next action boy, so mo na invisible 50s ang tawag da mga ka-action. So pwede ka da kahimo sang imo da nga pwede mo ko ma-remind kada adlaw. Nga. Nga ton action boy may 50 kada. Nga. Kung titanaw ko dan wallet ko 50 kung tikuha ko dan kag isulod. Sa imo ko sulod. Piyo Talon ta pa tani surudlan kay butang ta sa ko. Sa taguan ta sa basta din pagsugid kay basilan tao pagitaon bla sa bla sang ilaga. Kay tumulo. Kag Di na. So, naka-curlers pa? Ha? Naka-curlers. Kag-braces. Ayaw mo na. So, action boy, pwede ginabalay mo on mo di ka para hindi mo gidya magasto. Okay? So, ang bakal ko bugas kay Kitlin, line man na iya. Alain man na iya nga pag-save mo. So, ari pwede mo ginhimoon ang invisible 50s nga sa isang pag-save. Pila tong mga save nimo? Sino mo kung adlaw-adlaw 50 pila? 18,250 pesos sa bilog nga tuig. Pwede na pang not bad na iya pang gift mo na action boy pag-abot sa diba? Pang gift mo na siya. Okay? So, next action boy, ang tinatawag nga Calendar Ipon Challenge. Calendar Ipon Challenge. Ang ginahimo naman nila action boy, depende, sari-sari ni. Pero meron, kung nakita, ang ginahimo nila, every calendar, ginabutan na sang bulsa, balahaw, or ginabutan na sang plastic, kag gina-staple, or ginapatapik lang. Then, ibutan na nila ang everyday nila nga ipon. Like, for example, sa January 10, butan na nila 10, tapos dungagan nila sang 50 pesos, doka mo na balaw 10 plus 50, do ka mamo na. Or depende sila kung pila ibutang nila. Okay. Basta hindi magnubo sa 10. Okay man, nag-gets mo man? Gets ko perfect nest. Gets ko siya. Daw kalingin lang ulo ko, pero kung din mangita, blas ang ipo nun.
Galing yun ang ulo ko. Di mangita sa yung papilit sa yung kalendar. Ay, kalay. So, ang next naman action boy, last na ta, kaya nga oras ta. Next action boy, yung natawag nga 50-30-20 rule. 50-30-20. 50-30-20. 50 yun yung action, 50% sa imo nga sweldo, but sila yung sweldo, action boy. 50% sa imo sweldo para sa imo nga needs, 20% sa imo nga savings, kay 30% sa imo nga happy fund. Ano pila to? 50 ang sa imo needs? 30% din makadto? 30% para sa imo happy fund o mga bagay nga nagapalipay sa imo bala, sa imo mga luho. Kag 20% sa imo savings or investment. Correct? Amo na 20% kita ng sa savings? Oy, depende naman na sa imo. Pwede mo man siya himo niya 60 to a 10 40 rule, 60 10 30 rule. Amo na depende na sa imo Depende man sa imo actually nga ginaganar. Mas ibla mo si gaganar kan desang pila tapos ma 50 60 ang mo ka ginaya or ano, okay? Hindi pa naganing isa ginaganar ta ganing isa hindi pa naganing nimo mo na kay kulang gani. Gani man. So kulang lang isa pag mo na nabilin sa akong sildo. Galing kay it's a matter of discipline na lang gid action mo. Correct. And that's one thing I'm proud of myself this 2022. Nga, why ka gisang... mas gina-value ko na subuang mag-save. So daw ka savings? Hindi, ma'am. Simulam ko bala, likado na. Wala pa sa'yo. Pero, I mean, mas gina-value kong, mas need ko over wants. Okay. So, una puro lang wants. Puro lang wants. Di subong, I realized, ang nag-turn ko 27, I realized that. So, wala siya. Okay? May na-realisar mo? Budlagi kong magtungtong ka na sa Masiling man bala si Doms kag si Nini blangan niya ay may na hindi sobra pangayo. Wala ko yung pangayo. Sa nag-start ko job, never na ako nangayo. Ilan bongga man. Sige. Okay? Ga pamangkot sige ga pamangkot si Armin Lutao. Din ako si DJ Crystal Love. Crystal Love? Puna mo na sa una di kag DJ na siya actually. Nga DJ ang tawag. Sa una FM. FM mo music station sa una di. Tapos ako DJ gina sa Love Radio. Hindi na siya sa Action Boy. Medyo ka bakasyon na medyo retired na. Sige. Gino Solgon, good morning man sa imo dira, no? Kag kay amigo naton Alan Navales, maayong aga. Standby na kita mga ka-aksyon sa Aksyon Hotline with Aksyon Art Tayhopon. Ang inyo naman rin ang news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-aksyon Boy Duran. Mga ka-aksyon din ka man sa Pinas. Labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio.